Karato lang ang nakabutang sa lawas sang negosyante nga brutal ginpatay kag ginbilin pa sa isa ka bakante nga lote, posible isa lang kapag patalang suno sa kapulisan. Yaring balita nga aton gintutukan. Sa karato lang ginbutang sa bangkay sa negosyante kag anay presidente sang Maranao Muslim Brotherhood nga si Ontao Sakar, makita nga ginutihan ang pagplastar sang kada letra. Sunod sa Bacolod City Police Office, posible ginhimo ini antes pa man ginabdak kag ginpatay ang biktima. May posibilidad nga nalink ini siya sa nadakop dira sa may alihis, no? Sa subong gina-ongoing pa investigation, it could be. Posible man nga isa lang ini kay diversionary tactic sang mga suspetsado o gud patalangon ang investigasyon. Apat ka persona ginpahayag sang asawa ni Sakar nga nanaog halin sa duha ka salakyan. Gintinakan ang biktima antes pa ginbutong pasulod sa SUV sa madulom nga bahin sa Barangay Jess Lunes ang gabi. Maayo lang ato yung reputasyon no, in between sa aton nga report sa mga Muslim community kag sa aton Bacolod City Police Office. Ginasundan ang anggulo sa droga kag negosyo. September 2018 sang nagsungka si Sakar sa Oplan Tokhang. Apang, kun ang tagpamuno sang NOC-PPO ang magtulok, iniehemplo sang ginamo sa tunga sa mga drogista. Na-neutralize yung grupo ni Aguirre. May 3 million everyday collection. Imagine, if you are the drug leader and you failed to remit 3 million, so ang laki ng nawala sa kanya. Kaya sabi niya, ang sasabihin niya, hindi niyo dapat tularan to. Gilayon nga gindala sa Marawi ang bangkay sang biktima, agud ilubong bilang pagpati sang Islam. Padayon naman ang panawagan sang hustisya sang iya pamilya. Ang pagkakilala ko siya, hindi naman siya gurong magdugay sa pagka-presidente kung hindi siya maayong nga tao. Kung may nakitaan naman siya yung malain nga ginay mo, pwede naman siya automatic ikakasap. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.